Welcome to Heart Stories with Kuya Pipo. Ka-winners, saliwat mayang hapon sa inyo tanan. Kamusta inyo sining hapon? Nakaplastar na kamo kay sa sining mga tinion, umpisahan na sa pagbasa. Ang sulat iging padala kagin salig diri sa aton program Heart Stories. O plastar na kag tunog-tunogin na ang inyo sining mga radyo kay ari na. Ang unang bahin sang sulat ni An. Kuya Bibo, mayang hapon. Kag sa imo man mga tagpalamati. Tawag lang ako kay An. Isa ka kabulig sa isa ka balay. Masobra 3 years na ako nga nagabantay sang bata diri sang akon mga amo. Nga lunsay nagatrabaho kag mahambal ko nga daw pamilya naman ang kabig nila sa akon. Kag close na gid kami katama sang ila subong 4 na katuig nga bata. Manog 18 pa lang ako sadto sang nakipagsapalaran ako diri para magpangamo, Kuya Bibo. Kay man, bangod sa kaimulon, kagang amon nga balay ara sa bukid. Layo gid ang amon nga balay sa Banwa. Ang akon mga ginikanan nagaobra lang sa talamnan man sang iban nga tawo. Kag tungod diri, hindi ako makapadayon sang akon nga pag-eskwela. Gani, nagsugot gidayon si nanay. Sang ginbunuhan ini siya sang iyang kakilala para mapatigayon ako kuno sa obra sa sulod sang balay. Kaya ang iyang kilala nagatrabaho man. Kag nagapangita kuno sang kabulig sa balay. Ang iyang amiga sang iyang ama. En kuya, diri na masugod ang akon nga pagsaysay sang tanan. Idol ko gid bala katama ang amo ko nga lalaki. Kay man, tama ka mapinalanggaon gid kag maasikaso siya sa iyang pamilya. Bisan sako siya sa iyang obra, may time gid siya, Kuya Bibo, nga mahatag sa iya sining bata kag sa iyang asawa. Makahampang-hampang pa siya kun makatsyempo gid. O mahambal ko, ginatagaan niya gid sang tiyempo nga makabanding ang akon nga alaga. Gahatag siya sang oras gid para sa iya asawa kag anak. Tapos, maasikaso pa sa pamilya. Sa sulod balay, tama man kapisan kag masuwerte gid si ma'am sa iyang bana. Siya pa na gani ang nagaluto sa amon kag manamit siya magluto, Kuya Bibo. Kag permi gid ako nagahandom nga kung mag-boyfriend gani ako kag makapamahana sa pila ka adlaw, ang gusto ko pareho gid ni sir. Amo na tani ang gusto ko nga makaupod man nga lalaki. Hindi man ako amo sina kaambisyosa, Kuya Bibo, no? Pero nasadyahan lang gid ako nga makakita sang lalaki nga responsable katama kag mapay nalanggaon sa iyang asawa kag anak. Kag kuya, hindi kuya pagagawon si sir kay ma'am, ha? Basi malisyahan mo ako. Basi manumdum ka mo nga type ko si sir. Hindi amo sina, Kuya Bibo. Ginahambal ko lang ini sa inyo kay nagahanga lang gid ako sa iya kaayo. Nalipay lang gid ako sa ilang nga pamilya magtulok. Kag nakita ko gid sa ila ang akon luyag buuhon man nga pamilya sa pila ka adlaw. Si Sir ya, daw manghod na ang kabig niya sa akon. Isagani, gina-advisean niya pa ako nga mabulig sa akon pamilya kag hindi anay kuno mag-nobyo-nobyo samtang bata pa. You're listening on Heart Stories,
and music and heart billionaire. Subscribe now. Ka-winner, you're in Heart Stories sa 107.9 Winner Radio. Kaabot nga si Kuya Bibo kag balikan ta para mapadayon ang ikaduha ng bahin sang sulat ni Anan. Kabay nga ara ka mo sa maay nga kahimtangan sa sining mga tinion ka-winner, something hilay-hilay, nagapatuyo-tuyo, nagapatulog sa inyo sining mga kabataan sa sining mga panahon. Ang iba naman, siyempre ara sa opisina, ulihin na nga adlaw, no, sa office ninyo, well, kabay nga kondisyon pagyapon kita dira, no. O ari na ang kasugpon sa sulat ni Anan. Kuya Bibo, kami nga mga babae, makakita gani sang guwapo kag crush namon, pero may nobya o kun asawa na, mahambal na lang kami na dayon nga, kung may utod payahan siya, linyada ginamon nina nga mga kababaihan. And I am sure ma-agree ang mga girls dira. Para syempre may chance pa kami liwat sa utod kung single ini. Kay di taken na ang original nga crush o ginahangaan. Kag tama ako Kuya Bibo. May utod gidman gali nga lalaki si Sir. Tawgon ta siya kay Marvin. Kagamo ini siya ang nagapalipay sa akon sa subong. Pero nagapasubo man. Nga Sige, pabay Bibo kay istorya ko. Ang tanan-tanan nga nagkalatabo sa akon. Ang mga ginikanan sang akon, amo nga lalaki yara sa city nag-estar. Isa ka estudyante sa syudad si Marvin. Kagsang nagabisita siya sa balay ng Daysir sa isa lang kabanwa diri sa probinsya man sang Iloilo. Sa una ko nga kita, kuya, mahambal ko nga crush ko na dayon si Marvin. Grabe gid ang tulo ko sa iya kay na-attract gid ako sa iya nga dimples. Gani, nakilig-kiligid ako kuya kapin pa nga magyuhum-yuhum siya sa akon. Sa pamatyag ko, do hindi gid maglayo sa iya magulang ang iya nga batasan Kuya Bibo. Basta, permi na lang ako katulala sa pagpanumdom kay Marvin. Balan ko man nga wala ako sang pag-asa sa iya, kay isa lang ako katimbang. Pero, hindi gid permi madula ang panulo ko kay Marvin. Basta ara siya sa balay, kanday sir, ang amo ko. Kuya, ambot pero do kanami gid sa pamatyagan ko nga makabisita si Marvin sa amon. Kag isa siya sa mga inspirasyon ko kag, syempre, crush na crush kuya. Abamangkot ko masami sa kaugalingon ko kag sa espeho. Magustuhan niya man ayhan ako. Pwede niya man bala ako manotisyahan maski kabulig lang ako ni manong niya. May chance ayhan nga mangin kami kag maluyag man siya sa akon. Do sa buang ako Kuya Bibo nga magpamangkot sina sa akon nga kaugalingon sa masami. Why man ako nag-aasa gid kuya kay syempre kabalo man ako sang kamatuuran. Kag kun ano lang ang estado ko sa iya pamilya. Siya damo sa mga babae nga mga mas nagakabagay sa iya. Pero bilang babae Kuya Bibo, kag may paghanga kay Marvin, makahambal man ako nga may ara na ako sang patago nga feelings sa iya Kuya Bibo. Natunan ko siya nga palanggaon na. You're listening on Heart Stories, and music and heart billionaire. Subscribe now.
Kawiner, you're in Heart Stories on 107.9 Win Radio. Kaubod nga pa si Kuya Vivo. Kag sa ikatunang parte sang sulat, kag kasugpon sang istorya nga ginpadala sa ato ni An-An. Siling niya diri Kuya Vivo, ambot kung napansin man ina ni Marvin nga medyo may something sa akon kun ara siya. Basta kuya, nahuya gid ako. Kag daw kakaiba gidya ang pangginawi ko kung ara si Marvin sa amon. Ka-cute gid sa iya. Para matulala ako, kag kaisa samtang nagatulog sa iya, do nagalupad yang pinsar ko Kuya Bibo. Kag isa hindi ko na gani mabatian ang mga ginasugo ni Sir kag ni Ma'am sa akon. Pero syempre si Marvin daw sa wala lang, kag wala man mali siya kung may mga ipalihog sa akon or ginasugo. Pero ako ya, grabe ang kilig-kilig nga nabatsyagan ko Kuya Bibo. Happy na ako nga makita siya kag maatipanan kung ara siya sa amon magstay sa balay ni manong niya nga amo ko. May istorya ko pa Kuya Bibo, isa sad to kabes. Ang dalaga man nga sa piyak balay ng Dacer. Nakalabay sa tubang sang balay namon. Kag nasyak ako nga very close sila ni Marvin. Kay gali, kilalahay na sila kag syempre, ang waay ko nahibaluan nagadiskarte gali si Marvin sa iya. Nahibaluan ko na lang ini sang sinunlog siya nanday ma'am kag sir samtang nagakaon kami sadto. Isa ka bes sa lamesa. Abaw kuya, ako ya bala, daw madagdag ang luha ko sa kasubo. Nga daw nasakitan gid ako. Nga mabatian nga may naluyagan si Marvin nga iban nga babayi. Ambot, ginapunggan ko man ang kaugalingon ko kag ginaremind nga hindi kami bagay. Kag hindi niya gid ako maluyagan. Kag wala man dapat ako sang ekspektaron. Kaisa lang gani ako kakabulig nila. Kag kuya, do hindi ko mapungga ng lawas ko nga magselos. Isa pa gani kabesman, naakigan ako ni sir, kay napabayan ko ang akon alaga. Natumba sa bike kag nagdugo gid ang iya nga dahi. Sang namumo siya sa bike. Kay ang mata ko ya, ara kay Marvin. Kag kay Nika, nga tama ka sweet. Kag nagainit ang ulo ko. Ti kundi, wala ko ya kabantay sang alaga ko kag nagkalamumo na gali. Kuya, grabeng kahuya ko kay first time ako naakigan sang amusad to ni sir. Kag ang rason kung mabalaan nila, basi, waay nagid ako sang itsura nga ipakita kanday sir kag kahuluya katama. Basta kuya, sa subong, nabudlayan ako kay nagakasakitan ako sa hindi manhungod ni Marvin. Ginatry ko gid nga mabaton nga hindi kami pwede. Kag hindi niya ako mapatulan. Pero sa matuod, bilang babae, kag mahambal ko in love sa iya. Nagalao man ako nga basi maluyagan niya man ako, kag mapansin. Kabudlay gid Kuya Bibo, ambot nga ang kadamos ang lalaki dira nga asya gidya nga dawa ay sang tsansa nga magpatol sa akon. Tungod sa sitwasyon namon nga duha. You're listening on Heart Stories, and music and Heart Billionaire. Subscribe now. Kawiner, maayong hapon sa liwat kag welcome back sa Heart Stories. Kag sa katapusan nga bahin sang sulat nga ginpadala sa aton ni An-An. Kawiner, I hope para pa kamo dira sa present abe bayong kamot
kag wave-wave. Anyway, padayunan din ang pagbasa sang kasugpon sang heart story ni An. Kuya Bibos ang ulihi sa sini. Daw naglain naman na akon kuya nga pang-obra diri sa sulod sang balay. Permi na ako mamunuhan nila ni ma'am kag sir sa mga obra ko kapin pa sa bata. Dumahambal ko damo ako kapalpakan sa sini nga mga inadlaw. Nakabuka man gani ako baso kag pinggan. Sang nagapanghugas ako kay daw galupad ang pinsar ko. Kag nairita ako sa nakita ko si Marvin kag si Nika sa gwa sang balay. Namangkot gani si sir nga kuno ano ang problema ko nga daw may nagatublag sa pinsar ko kag nahalata niya nga daw nga apermi ako kuno palpak kagalupad ang paminsaron ko. Hambal ni sir kung ano kuno ang problema ko, ihambal ko sa ila, Kuya Bibo. Base kuno makabulig sila. Kung kinanglan ko man kuno kwarta, nga mag-advance ang sweldo, o base may problema kuno ako sa amon, masiling lang ako sa iya. Amoy nakabuot sang amo ko, Kuya Bibo. Pero hindi ko man pwede mahambal nga ang ginaproblema ko kay nasakitan ako. Kay hindi ako gusto ni Marvin. Nga utod niya. Di ba kuya, hindi man pwede? Basta amo na. Kaayo gid sang akon mga amo. Maski si ma'am gani, basi kuno hambal niya nga may problema ako sa love life. Amo na nga, nagakatulala ako masami. Kagdayon nila sunlog sa akon ni sir. Pero garimain kaga-advise gid sila. Nga hindi anay kuno pagseryosohon kaga magpatama sang luyag-luyag gid. Dapat kuno maghandom pa ako anay nga magpadayon sa pag-eskwela kag para kakita sang maayo nga obra. Hambal nila gani sa akon kung magtalatawhay na, buligan nila ako nga makabalik sa pag-eskwela, Kuya Bibo. Kuya, wala sila kabalo nga si Marvin ang rason sang tanan ko nga pagbago. Kuya, tubtub nga sobra ang kasakit nga nabatyagan ko. Nagid subong. Kay na-confirm na nga si Marvin ginsabat na ni Nika. Sila na nga duha. Si Sir Asmanong happy gid para kay Marvin. Pero ang pahanumdum niya man nga balansihon kuno sang maayo ang eskwela kag love life. Ako naman niya. Sa istorya sila kag upod kami sa pagkaon sa lamesa. Sangin balita ni Marvin nga sila na ni Nika sang ginsabat na siya. Dumawawaw ako Kuya Bibo. Tungod sa kasakit sang balita nga nabatian ko. Kay ti ang laong ko waay nagid ako sang tsansa pa kay Marvin. Kuya, nagapanumdum ako nga maghalin na lang siguro sa ila ni Sir. Agod nga hindi ako masakitan. Tsakto bala ang plano ko, Kuya Bibo? Pero nahuyaman ako sa ila ni Sir kay dako gid ang pasalamatan ko sa iya sa mga bulig nila sa akon pamilya. Kag bastante bala ang rason ko para nga maglakat. Isa pa, dako gid ang mabulig nila sa akon kay gaplano gani sila nga buligan ako nga makabalik sa pag-eskwela. Hay Kuya Bibo, nagalibog ang ulo ko. Pero hindi ko gid malikawan nga masakitan. Taga makita si Marvin nga makapamasyar dila sa balay. Kag sa masami kay nangin sila na ni Nika. Diri na siya nagatiner sa amon para syempre mapalapit sa nobya niya. Kuya nga si Nika pa. Tani ako na lang. Amo na ang panghinayangan ko gid sang lubos. Kuya Bibo, ano ang dapat ko himuon? Kay kahuluya pagid kung mabalaan nila ang rason
nga nagaamo ako sini sa subong. Kuya Bibo, salamat sa pagbasa sang akon heart story. Ako si An-An. You're listening on Heart Stories, on Music and Heart Billionaire. Subscribe now. Ka-winner, pabalik diri sa Heart Stories. Kaubad-gabas si Kuya Bibo. And this is 107.9 Winner Radio, Iloilo. We're down to the final segment and then thoughts on the matter ni Kuya Bibo sa sining mga tinion sa problema ni An-An. Sino ang nakarelate sa iya sining istorya? Ina ba lang may gusto ka, may naluyagan ka, pero so sad, no? Why siya sang na may nabatyagan sa imo pabalik? Masubo ang realidad, no? But then, An-An, amo na balang ginahambal, no? Nga, hindi tanan nga luyag ta ang basta-basta lang mapasa aton. May mga bagay o sitwasyon o mga handom nga hindi kita pagpaboran sang kapalaran. Pwede ipilit, pero wala ini garantiya nga magapabor sa aton ng sitwasyon. And worst, kung ma-notice yun na, no? May mga bagay nga gusto kita ipilit pero ang balik hindi manami, no? Sa aton. Ako nagapatigid nga wala sang sala sa pagpalangga sa tao nga nakitaan ta sang mga qualities nga ginahandom ta sa isa ka tao nga gusto ta makaupod o makarelasyon. Pero dapat handa man kita sa mga posibilidad nga hindi niya kita mapalangga pabalik. Makasakit ini sa imo pero kinahanglan batunon. Kag hindi pagmaliita ang imo sining kaugalingon, hindi pag-ismula nga tungod kabulig ka lang, hindi inayang rason. It happens lang gid nga hindi ikaw ang babae nga gusto niya. Siya ang lalaki nga huo, tani, ideal para sa imo. Ginahandom mo, nakitaan mo sa mga qualities sa lalaki nga gusto mo. Apang kay Marvin naman, wala siguro ang ginapangita niya sa isa ka babae sa imo. Kagamoy nang dapat mo nga batunon, An-An. Kaya ang gugmaya, An-An, kung natabuan nga ikaw man ang babae nga gusto niya makaupod, sigurado gid ako nga love will find a way. Kaso, hindi ikaw ang para sa iya. So it's okay to be hurt, no? Sang kamatuoran nga, hindi ya ikaw gusto. Ang importante, sa amat-amat, matunan mo ini nga batunon para makapadayon ka man sa imo kabuhi. Bata ka pa, no? Damo pa sang mas i-priority. And sa pamangkot mo nga dapat ka bala maghalin dira. Ang masabat ko is panumdumi sang maayo. Ang pamilya nga ina sa subong dako gid ang mabulig sa imo. Especially sa ila plano nga mabuligan ka pa eskwela. Kag dako ina nga bagay nga dapat mo makonsiderar sa subong. And promising, no, ang oportunidad nga makabulig sa imo sa masanag mo nga puturo nga palaabuton. You are very lucky, An-An. Maswerte ka katama. Nga dira ka nakatupa sa amo na nga mga amo nga pamilya ang kabig sa imo kag hindi iban nga tawo. So I hope makita mo sa subong kung ano ang mas priority mo sa kabuhi before ka mag-decide. Ang ako naman yung tip siguro para madali ka makamove on kay Marvin. Tingwaing nga mabaton ini nga hindi siya sa imo. I-distansya ang imo kaugalingon sa iya. Kay uha ang trabaho mo para hindi maguba ang pagsalig sa mga amo mo sa imo. Dira ibuhos ang imo sininga atensyon, no? For now, handom ka sang dako. Amo nang hambal sang amo mo, di ba? Handom ka nga magmayuhan ang kabuhi mo sa palaabuton. Ang mga love life nga ina sa pila ka adlaw, damo ina. Especially kung professional ka na. Inang mature enough ka na. Kag ready ka na sa pang forever nga love life. Hindi pagdalii, no?
Natural gid na nga nagakasakitan kita. And part sang pagpalangga ang kasakit kag kalipay. Ang importante, mabalanse kag ma-handle mo ini sang maayo. Ihibi kag ipautwas lang ang tanan nga hinanakit mo sa subong para malampuwasan mo ina. Truth hurts? Oo. Tuod na, no? Masakit kita sang kamatuoran. But truth will set you free. Anan sa liwat, salamat gid sa pagsalig sa Heart Stories. Brought to you by Music and Heart Billionaire. Don't forget to like and subscribe.